Nakahibalo-bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapang-idaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduhaduaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon nilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa aton isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radyo Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radyo kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Bangod sini, yari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may gara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-silimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone.
Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiyon sang tig-ulunan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang RA 9003? Yari ang mga butang nga dapat mo mahibaluan angon sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ang Section 10 nagamando sa decentralization sang waste management ukon paghaboy sang basura. Sa iya implementing rules, ginamanduan ang mga barangay nga magtukod sang Barangay Solid Waste Management Committee. Ano ang mga katungdanan sang Barangay Solid Waste Management Committee? Pagbahin-bahin kag koleksyon sang madunoton, makompost kag ma-recycle nga basura, pagtukod sang materials recovery facility, pagsumiter sang bulanan nga report sa munisipyo, pag-organisar sang multi-purpose environment cooperative ukon asosasyon. Pagbalay sang solid waste management program sang barangay, pagpain kag pagpangita sang pondo, pagpahamtang sang core coordinators. Ang Section 21 nagamando sang pagbahin-bahin sang basura sa ginhalinan sini kag sa pagpatuman sang no segregation, no collection policy. Ang Section 32 nagamando sa pagtukod sang materials recovery facility sa kada barangay ukon cluster sa mga barangay. Sandig naman sa citizens suit provision sa Section 52, may gahom ang sinuman nga magpasaka sang kaso sibil, kriminal o kon administratibo batok sa kay sino man nga nagalapas sa mga probisyon sang layi, napaslawan sa pagtuman sa ginamando sang layi kon sino man nga naghatag sang mando nga nagasupag sa mga probisyon sang Republic Act 9003. Ginadumilian man sang layi ang tanan nga sahi sang pagsunog sang basura, mangin ang pagsunog sang basura sa ugsaran. Ginadumilian man sang Clean Air Act ang pagpadukot sini. Yari ang mga ginadumilian nga hilimoon sa idalom sang Republic Act 9003 o kon Ecological Solid Waste Management Act of 2000 ag ang mga silot sini. Ginadumilian ang paglapta, paghaboy kag pagtambak sang basura sa pampubliko nga lugar, kaangay sang karsada, sidewalk, kanal, estero o kon parke o kon ang pagpahanugot sa sini nga mga hilimoon. Multa nga 300 pesos tubtob 1,000 ka pesos ukon community service nga isa tubtob 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian ang pagpatigayon o kon pagpadalagan, pagkolekta o kon pagbiyahe sa mga gagamitan na may paglapas sa operasyon nga pangpanilo o kon permit sandig sa RA 9003. Ginadumilian man ang pagsunog sang basura. Silot, multa nga 300 pesos tubtob 1,000 ka pesos ukon community service nga isa tubtob 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian man ang pagpakolekta o kon
pagpahanugot sa pagkolekta sang wala mabahin-bahin nga basura, illegal nga pagpatukod sang balay sa open dump kag landfill. Silot, multa nga 1,000 ka pesos tubtub 3,000 pesos ukon pagkapreso sang isa tubtub 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas. Ukon, pareho nga silot. Pagsimpon sa mga nabahin-bahin nga recyclable sa iban pa nga basura sa salakyan o kung bulutangan nga ginagamit sa pagpangolekta sang basura. Silot sa una nga paglapas, multa nga 5,000 pesos kag duga nga 5 tubtub 10% sang iya kabilugan nga kita sang nakaligad nga tuig. Magsunod sa layi, ipigan ang palibot bilang responsable nga katapo sang komunidad. Basta Radio, Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Philippine Standard Time, 2 minutos na nakalipas sa takna nga alas 5 sa hapon. Bombo Radyo Bacolod. #1 Paradyo Bombo! Maayong hapon, syudad sang Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas, kag bugos sa kalibutan. Iyari naman ang pagdulong namon sa inyo sa madalalagko bag-o. Mainit-init pa nga mga balita diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Subong adlaw Martes, petsa 19 sa bulan sa Oktubre 2021. Kag mga kabombo sa aton si Bombo Radio ka Star FM Christmas Countdown. Mayara na lamang kita sang 67 dias nga nabilin antes ang adlaw sang Pasko. Mga kabombo dito kita sa aton si mga headlines. United Negros Drivers and Operations Center ginathag nga ikadua lamang nga demand ang pagpasaka sang plete, pagsuspender sa mga taxes, prioridad nga ginaduso. Presyo sang iba niya mga produkto ang serbisyo sa Pilipinas, ginalantaw nga magasaka bangod sa padayon nga pagtaas ang presyo sang gasolina. No vaccine, no salary scheme. Ginakabig nga illegal, immoral, kag hindi makatawo sa bahin sang Trade Union Congress of the Philippines. Final sang dance competition sa mga traffic enforcers nga katapos ang bitaw, ginpatigayon kay ina sang aga. Kung pwede, Mga nagpila sa satellite registration sa Complex sa Ayala, most kaina nagtuga sang stampede. Amo ito mga kabombo aton sa mga headlines. Kagkaroon, dito na kita sa mga detalye na sa aton nagapaunang nga mga balita. Upod sa inyo sining nga mga tagbalita. Bombo Zaudi Foro II Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Sa aton nagapaunang nga balita, ginpaathag sang Secretary General sa United Negros Drivers and Operations o kon Operator Center o kon undo kay kadwa na lamang nila nga demand ang pagpasaka sa plete. Patag ni Diego Malacad nga bila isa ka people's organization ang ila sini prioridad ang ginaduso amo ang pagsuspender sang implementasyon sang 12% nga value added tax o kon VAT, pagpanubo sang EVAT, RVAT kag ad valorem excise tax sa idalom naman sa Train 1 kag Train 2 nga layi. Inagod nga may obligasyon man ang gobyerno kag hindi pag ipalukdo sa mga pasahero ang problema sa pagsaka sang presyo sang gatong pinaagi naman sa pagpasaka sang pletehan. Sunod sa kay Malakad kung magsaka sang 3 pesos ang plete, mahimo nga buhinan na sang iban ang ila sining pagbiyahe o kung hindi na lang gid maglakat kung sa din ang mga driver gihapon amo ang mangin makaluluoy sa pagbuhin sang riding public. Apang bangod sa wala sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB Office sa Bacolod, ginalantaw sa opisyal nga mahimo mangin bulag kag bungol lamang ang panawagan sa mga Bacolodnon. Bangod sinigin pagkamayon na lamang sang undok nga magatukod sa Nationally Coordinated People's Action para sa mga nagkalilain nga grupo sa Pilipinas. Kalakip sa ginalantaw nila ngayon, agon nga mapamatian amo ang noise barrage o kung caravan kung hindi
pagpanugutan sa bahin sang o kung mapanugutan sa hearing. Apisa sina una naman nga nakapadala sang petisyon sa gobyerno nasyonal kaupod sa local federation agud nga magtingob ang tingog sa pagpanawagan. Ang undok yan nila people's organization, no? Secondary ang iya demand sa pasaka sa PC. Ang priority niya nga gina-demand subo nga i-suspended ang full implementation sang 12% nga value-added tax kag i-reduce ang IBAT, ARBAT, ad valorem tax, excise tax, ang sa train 1 at train 2 para may obligasyon man ang gobyerno sa aton nga mga pasahero. Ang kamay sa pagpag ni Diego Malacad, Secretary General sang Undok. Bangod sa nagapadayon nga pagsaka sang gasolina, ginalantaw sang Trade Union Congress of the Philippines o TUCP nga magatuga maninisang pagsaka sang presyo sang iban pa nga mga produkto kag serbisyo sa pungsod. Suno kay TUCP spokesperson Alan Tanhusay, kadungan sa pagsaka sang presyo sang gasolina, ang ikasarang sa pagbakal sa mga minimum wage employees ang nagnubo man. Bangod siniila na gina-ekspektar nga magasaka man ang plete, kasubong man ang iban pa nga mga produkto kag serbisyo. Suno kay Tanhusay, ila sa karon chekyar kung ano ang sitwasyon sa palibot ilabi na sa bahin sa mga jeepney drivers. Dugang pasiningan dako na para sa mga jeepney driver karon ang makapauli sa 300 pesos. Apang kun kay isa tubtub na lang sa 10 pesos ang mapauli sa mga driver para sa isa ka adlaw nga pagbiyahe. Kadungan sa paglantaw sang sitwasyon sang drivers, ginabalanse man sang TUCP ang kapasidad sa mga trabahante ilabi na sa ginaduso nga pagpasaka sang plete nga 3 pesos. Suno kay Tanhusay, isa sa punto nga dapat konsiderar sa Bacolod Interagency Task Force ang pagpasaka sang seating capacity sa mga passenger jeepneys. Agad nga mapahagan-hagan ang sitwasyon. Pag sini nga pinaagi sa pagpasaka sang passenger capacity, hindi na kinahanglan nga i-absorb sa mga pasahero ang kabudlayan sa pagsaka sang pamasahe. Dako na nga palasanon ang 6 pesos sa balikan nga biyahe para sa mga mamumugon suno sa tagpamaba. Nagapati si Tanhusay nga dako ang mabulig sang pag-adjust ang kapasidad sa mga pasakay nga pasahero agud mapahagan-hagan ang pagsaka sang plete. To mitigate the situation, no? Kung hindi ta pag-i-adjust ang passenger capacity sa mga jeepney, base absorb tanan sang fare hike sa mga workers. Medyo dako ni siya ang 3 pesos. Dako gina siya nga bulig para sa mga jeepney drivers kag sa mga workers. Ang kabayan sa pagpahayag ni TUCP spokesperson Alan Tanhusay, samtang suportado man sang TUCP ang proposal sang isa ka consumer group nga ipaiway ang excise tax sa fuel sa idalam sang train law. Suno kay Tanhusay, pinaagi sini dako ang mabuhin sa presyo sang gatong. Gani mahimo man nga mapanubo ang hingyo sang pagpasaka nga sang 3 pesos sa plite. Ginalantaw man sa mga ini ang sitwasyon sa mga minimum wage earners sa mga probinsya, kalakip na sa syudad sa Bacolod nga masubra tinuig na nga wala sang pagsaka. Apang sa piyak sang stagnant nga minimum wages, ang presyo sa mga balaklon nga gasolina ang wala naman nagauntat sa pagsaka. Gani naganubo man ang purchasing power sa mga pumuluyo. Panumdum ni Tanhusay sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB nga ikonsiderar ang mga nasambit nga factor sa pagdesidar kung pila ang ipasaka sa presyo sang plete. Pinasuportahan namon ang proposal sang isa ka consumer group kay dako na siya gid ang mabuhin sa prices of fuel. Medyo ma-minimize naton ang hindi siguro 3 pesos ang pwedeng ma-increase sa jeepney fare hike, base siguro piso o 2 pesos. Andugang nga pahayag ni TUCP spokesperson Alan Tanhusay. Samtang nagahinyo naman ang tagpamaba sa Trade Union Congress of the Philippines o TUCP sa Department of Labor and Employment. Kondol, kag sumuman sa Department of Trade and Industry o DTI nga panubuan ang requirements para sa loans sa mga micro and small businesses para sa paghatag sa 13th month pay para sa ilang nga mga empleyado. Sunod sa kay Alan Tanhusay nga mandatory sa layi ang paghatag sa 13th month pay. Patag sini nga hindi ini bonus o kon incentives kundi magkabing nga sweldo sang mga empleyado. Adugang panitang husay nga may
deadline man sa lihi nga dapat mahatag sa mga empleyado ang ila 13th month pay antes pa ang Disyembre 24. Apang sa karon nga may COVID-19 pandemic, madamo naman sa mga micro companies ang wala sang kapasidad sa pagbayad sa 13th month pay sa ila sini nga mga empleyado. Bago sini ginatugyan sa TUCP nga mahimo man nga magbuhat sang kasugtanan ang management ka empleyado nga mahatag na lang pinaagi sa installments kaangay na lamang sa paghatag sang katunga sa Disyembre samtang igahatag naman ang nabilin sa bulan sa Enero sa masunod nga tuig. Pangpatag naman ni Tanhusay nga ini ang mahimo lamang kung nagpasugot ang pareho nga employer kag subong man ang iya sini nga mga trabahante. Nagingyo man ang TUCP sa DOLE kag DTI nga pahalugan ang requirements sa mga loan schemes labi na gid nga para sa mga micro businesses ang natalana para ibayad sa 13th month pay. Patag ni Tanhusay nga tuman karon kabudlay ang pag-apply para sa Small Business Corporation sa DTI usa diin nag-require ang ini nga mag-upload sa mga dokumento kasubong man ang legal and binding documents. Kahapon nakabaton man ang TUCP sa informasyon nga nag-offer ang Small Business Corporation sa bahin sa DTI sang 12,000 pesos para sa kada empleyado. Kadungan sini isa man katuig nga wala sa igapasaka interest ang ahensya sa loans nga maayo naman para sa mga micro businesses. Ang 13th month pay is mandatory. That is required by law. It is not a bonus. It's not an incentive. It is a salary. It is required by law. In fact, may deadline. On or before December 24, the 13th month payment must be given. Subong nga damo sang mga micro companies, wala gin sila capacity to pay the 13th month payment. Ang dugang pagpahig ni TUCP spokesperson Alan Tanhusay. Ginakabig sang tagpamaba sa Trade Union Congress of the Philippines o TUCP nga illegal, immoral kag hindi makatawo nga pulisa ang pagpatuman sang no vaccine, no salary scheme sa mga negosyo. Suno kay Alan Tanhusay, nakabato ng TUCP sang reklamo sa nakaligad nga semana gikan sa pila ka mga empleyado sa kaangay nga pagpatuman. Nagdangop ang mga ini sa ahensya bangod wala ginhatag sa mga ini ang sweldo para sa 15 ka adlaw nga pagtrabaho bangod gina-require sa ila ang vaccination card. Suno kay Tanhusay, kapin 12 ka mga empleyado nagdangop sa ila kag nagatrabaho sa isa ka dako nga food company sa nasidlangan nga bahin sang Luzon. Sa TUCP ang mga ini nagpangayo sang bulig bangod nahadlok sila nga mabulgar ang ilang nga identity kung sa otoridad magpalapit kag sila ang balusan kag sila ang mahimo nga balusan sang employer o kon management o kung mahimo man nga ma-terminate sa trabaho. Nagahingyo naman ang TUCP sang bulig sa Department of Labor and Employment o DOLE nga imbestigaran kag maghimo sang tikang angot sa reklamo. Ginahikutar man sa mga ini ang ahensya nga magpagwa sang labor advisory nga mao magaserbe nga paandam o kon preventive measure agud malikawan ang kaangay nga pagpatuman. Nagapati si Tanhusay nga dako ang mabulig sang intervention sang DOLE agud matap na ang paglapta sa mga illegal schemes. Kahapon nabato naman ni Labor Secretary Silvestre Rebellion III ang reklamo kay ginpromesa sini nga pagahimuan niya ini sang tikang dugang pa sa nga promesa sang Tiglikom nga magapagwa ini sang advisory subong nga semana may kangtanan sa kaangay nga mga pulisa. Hadlok sila magkadto sa authorities kay mabalaan ang ila identity. Kung mabalaan ang ila identity, inapaminsar sang mga workers base i-single out sila, di gani i-terminate totally. Kami sa TUCP, we ask the help of the Department of Labor and Employment to take action to investigate on the matter, but most especially, we are asking the DOLE to immediately come up with a labor advisory. Ang kaban sa pagpahayag ni TUCP spokesperson Alan Tanhusay. Philippine Standard Time, 14 minutos na nakalipas sa takna 5 sapon mga kabombo. Dugang nga mga balita. Game patigayon, kay nasang aga ang finals ng dance competition sa mga traffic enforcers nga katapos sa Bacolod Traffic Authority Office o bitaw may kantanan sa Bacolod Mascara Festival. Napulo ka mga partisipante ang nagpaindis-indis sa finals ang ipatigayan sa BS Aquino Drive sa Magsaysay, Lacson Streets. Ang mga partisipante ang gitagaan sa 5 ka minutos para sa ila sining nga presentasyon sa tunga sandalan. Nangin kalingawan man sa mga motorista ang programa ilabi na nga may music gid kadungan sa pagsaot sa mga traffic enforcers. Hindi kanay sa una nga 3 ka elimination round kung saan naka-earphones lamang ang mga partisipante. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Bebot Joquino, ang residente sa Purok Carvic, Barangay Madalagan, isa ka
pulo o kung isa sa napulo ka mga partisipante, gipayag sini nga excited ini kag enjoy gid ang naamo nga kompetisyon. Payag pa sini nga kahapon sang hapon lamang ini nga nagpractice sa pagsaot kag siya ang gintuluan sa iya sini nga junior. Aminado naman ini nga madamo siya sang naipatan sa gintudlo sa iya. Apang importante sunod sa kay Jokino nga nagapadayon ang dalagan sa trapiko kag naghatag ang maini sang kalipay sa mga motorista. Gipakigbahin pa sini nga wala ini nagtambong sang ginmitingan ang programa kag nagpalagyo ini sa kapehan bangod sa kangawa nga matudlo sa makaupdanan ka makaupod ukon ang mga kaupdanan sini nga itudlo siya sa pagpasakop. Apang wala na siya makalikaw sa nagpadulong man sa kapehan ng mentor sini nga ginabalan siya amo ang magapasakop. Saan kagapon sa ngapon, nag-practice ko sa out with my akong junior. Sa katangan pa sa kaya nga, tiga-tiga kasi mo tuduan. Balik kita ka, lang ko dyan, kita lang move ako sa lower. Ang iba yung gitudlo, ay nagwa sa sao. Wala man madumduman. Importante nga tuloy lang ang flowing sa traffic. Ang kabayan sa pagpag ni Bebot Jokino, traffic enforcer, nga nagpakigbahin naman sa dance competition. Samtang malipay naman ang nagaisanon nga babae sa kompetisyon nga si Hazel Nagar, residente sa Barangay 12, Bacolod City, nga nalaini sa top 10 sang dance competition. Patang sini nga tanan nga ginabuhat nila sa dalan, ang ginahimo gid nila sang husto. Aminado man ini nga ginerbyos ini sa umpisa, apang natapos niya ang performance bangod ginupdan niya ini sang pagpangamuyo. Ini man ang nagpanguna sa prayer sa mga nagpasakop sa kompetisyon kag ginpanugyan sa kaupon nga i-enjoy na lamang ang programa kag pensaron nga safety kag enjoyment sa mga pumulo sa dalanon sang Bacolod ang madulong nila. Inspirasyon naman ni Nagar sa pagpasakop ang iya sini nga amay. Ginpasalamatan man sini si Bacolod City Mayor Evelio Beng Leonadia nga nagatang sang kaigaynan nga magpatigay ng programa may kantanan sa Bacolod Mascara Festival apisal sang COVID-19 pandemic. Ginapagkamaayo man ni Nagar nga napakita sini nga bilang isa ka babae, mayara man ini sang ikasarang. Before kami nagpatumakagina sa tungadalan, siling ko sa ilang, what's important is first, mga muyo kita, tanan. So ako nag-lead man, nagpaagi sa pag-compute namon sa tagsa, isa kag isa. I-enjoy lang namon, ma'am. Anyway, this age will be benefit para sa kabilugan, for their safety, kag sa enjoyment man sa pumuluyo sa Bacolod. Kabay sa pagpag ni Hazel Nagar, nag-isanon nga babae sa dance competition sa mga traffic enforcers. Nagtugas ang stampede ang pagdinaguso kay nasang aga sa mga nagapila sa satellite registration sang Commission on Election o COMELEC sa Ayala Mall. Pila sa mga ini ang napilasan matapos nagkaladusmo kay mayara pa sang nadulaan sang cellphone. Suno kay Wilfredo Julingo, Action Officer sa Task Force Disiplina, gitungan nila sang pila ka adlaw ang pag-ariglo sang pilahay sa pagpatigan sang satellite registration. Apang nakibot na lang ang mga ini kay ina sang aga sang ginhambalan ng mga ini sang security guard kag chief security sang mall nga ginmanduan sila sang ilang ahead nga ang mga ini na lang bahala sa pag-facilitate sang pila. Bangod wala na sila ginakinahanglan, gin-pull out na lang ni Jolingo ang task force disiplina sa lugar. Nakibot na lang ini sang nahibaluan nga nagdinaguso ang mga nagapila kung sa diin nagtugas ang gamay nga stampede. Bangod wala na naobserbar ang physical distancing. Pila sa mga ini ang nasamaran bangod man sa pagtiklodanay sa pagtinguha nga makauna sa linya. Patag ni Jolingo nga isa kagatos ang iyang mga tawo nga nagapatuman sa pagbantay sa pila sa mga magaparehistro kag kaupod pa mga kapulisan kag City Legal Office. Apang bangod sa wala na mga otoridad ginpahanugutan sa pagbantay, 6 ka gwardiya lang sang mall among nag-asikaso sang masobra 500 nga nagapila. Sang wala na masarangan sang mga gwardiya, nagpangayo man ang mga inisang bulig sa mga kapulisan. Gilayon naman niya nagresponder mga katapos ng Bacolod Police Station 2 bangod hindi man sa mga ini mapabayaan ang sitwasyon sa ilan sakupan. Wala na nakabalik ang task force disiplina bangod na pull out na ang mga tawo kag nakalakat na suno kay Jolingo. Wala naman natingala ang pinuno sang task force disiplina bangod suno sa iya. Apisar nga sila ang naka-uniform, madamo kag may armas, madamo sa gihapon sang hindi magpati. Gani hindi na makatilingala nga hindi makontrolar sang 6 lang ka gwardiya ang mga nagapila. Luyag man sa mga ini mahibaluan kung sino ang ginapahayag sa mga gwardiya kay chief security nga head nga nagmando sa ila nga hindi na maka-interbinar ang mga otoridad. Patag ni Jolingo nga nanginhilway ang satellite registration sang nauna nga duha ka adlaw
adlaw sa ilang nga pagpanguna kag kaina lang wala makontrolar. Buwas na talanan naman niya magpatigayon sa satellite registration sa Robinsons Mall, Mandalagan kag nakasigulanon naman sa mga ini ang management sa nasambit nga mall. Security guards ang ayala, po sang ilang chief security, ginambalan kami nga sila ang in charge magpalinyana, kaga sila na ang in charge ng sistema sa sagwa. At isiling ko, hindi nyo na kami kinanglanon, hindi masarangan nyo na sila. Kasi amo to natabo, sang pagka 4 o'clock, nagdinaguso ang tao, kag wala gid nila masarangan, no? Nagalatumba ang mga registrado, may nadulaan cellphone, may nagkalalapakan ng iban, kaya nagdinaguso, gulpe. Ang kabayan sa pagpahayag ni Wilfredo Jolingo, Action Officer sa Task Force Disiplina. Samtang ginkonfirmar sang punong barangay sa barangay 40 dito sa Bacolod na nakasugilano na sini si Engineer Alejo Herminal sa Department of Public Works and Highways kung DPWH angon sa ginareklamo nga dalan sa puro katilingban nga ginbungka lamang apang ginpabayan. Sunod kay punong barangay Elmer Villanueva matapos nga mabaton ang reklamo kahapon, nagpadulong man inigilyon sa opisina sa Bacolod City District Engineering Office. Gipamangkot man sa punong barangay kung anong rason nga wala natapos ang proyekto. Patag sa engineer nga isa sa mga rason sa pag-untat sa pagkayo sa dalan amo ang sige-sige nga pag-ulan sa nakaligan nga semana. Patag man sini nga hindi sila makasemento sa dalan kung nagaulan bangod nga nagakatunaw ang semento. Pasalig sang engineer nga ila tapuson ang samit nga dalan subong nga semana. Sunod pa kay Villanueva, ginpadulugan naman ni Engineer Herminal ang proyekto. Ginpakigbahin naman sa punong barangay nga mas ginatagan sang prioridad sa Department of Public Works and Highways so kung DPWH ang mga national projects. Sunod kay Villanueva, bangod sa pagdamos sa ulan kahapon, nasaksihan sini mismo nga ginhimo swimming pool sa mga kabataan na ginbungkal nga dalan. Aminado ang punong barangay na delikado ang dalan kag magkatag sa kabudlayan sa mga pamalay sa lugar. Adugang pa sini nga nagakastagnant man ang tubig sa ginbungkal nga dalan kung sa din kun ini ang mapuno sa tubig kag matupong sa semento, mahimo pa nga masalan nga kabahin pa sa dalan ka makatugas sang aksidente. Pasalig ni Villanueva nga magakuha pa ini sang konkreto nga informasyon na tuloy sa malawig nga pag-untat sang proyekto. Pahayag sini nga kung hindi pa masuguran, magabalik ini sa opisina sang DPWH sa Biyernes. Kita ka mga rason yagin site, hanggang siyang nabigat ng mga Pilipana na sige ang mga ulan. Muna nag-ampla sila nga palapos ng madalas ay kung ka ulan, ang sikinto na sarang matunaw. Sa siling nga simana, yung mga nila, natapuson hindi nga dagan nga wanuman. Ang kabayan sa pagpayag sang barangay kapitan nga si Elmer Villanueva sa barangay 40, Bacolod City. Masobra 30,000 pesos ang balor sang suspected sa bunga na recover gikan sa 3 ka mga persona sa separado nga drug bypass operation nga ginpatigayon sa Negros Occidental. Nadako pang isa ka 22 anyos nga lalaki sa ginpatigayon nga drug bypass operation sa Hinubaan Municipal Police Station sa Sitio Casagnaw, Barangay Puok, Hinubaan, Negros Occidental. Ang suspitsadong ginkilala kay Michael Layanan, single kag residente sa Purok 5, Barangay 2, Poblasyon, Hinubaan. Na-recover dari ang 8 ka mga sachet sang suspected shabu kalakip ng buy-bust item, 500 pesos nga buy-bust money, isa ka keypad nga cellphone, 88 pesos nga cash, kag isa ka unit sang motorsiklo. Ang illegal nga droga na recover ang ginabanta nagabugat sang 0.12 grams, kag nagabalor sang 12,000 pesos. Samtang nadakop man ang lalaki nga ginkilala kay Rene Yolo, 49 anyos nga residente sa Barangay Poblasyon, Bago City sa drug bypass operation, gayon patigayon sa Bacolod City Police Station. Nakuha diri ang siyam ka sachet isang suspected shabu nga may estimated market value nga 6,120 pesos. Samtang nadakop man ang ginkilala kay Dave Albistor sa bypass operation sa Talisay City Police Station sa Purok Sampaguita, Barangay Zone 4, Talisay City. Nakumpiskar diri ang 13 ka sachet isang suspected shabu nga ginabanta nagabugat sa 3 ka gramos sa nagabalor sa 20,400 pesos. Ang mga suspetsado nakahunong na sa tagsa ka mga police stations para sa nakaigo nga disposisyon. Sa katapusan nga balita, ginpahayag sang Pinoy sa Canada nga natalana na nga makikita ang opisyalis sang Merck and Ridgeback Biotherapeutics sa United States nga naghimo sang molnupiravir sa
sa Food and Drug Administration o FDA sang Estados Unidos. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Ferdinand Galila, ang Bombo correspondent sa Pungsod, Canada, gipagsininga natalana na sa Nobyembre 30 agud nga may baluan kung saan o mahimo gamiton ang nasambit nga antiviral para sa mga COVID patient. Sunod sa kay Galila, ang Estados Unidos ang may advance purchase na sa kompanya, samtang ang Australia, Singapore kag South Korea mayara man sang agreement sa amo nga drug company. Ginalauman man nga may advance agreement man ang Asia Pacific countries, kalikip na diri ang Pilipinas agud hindi man maulihi sa nasabit nga bulong bangon sa phase 3 trials ini nakit-an nga 50% effective ini sa mga COVID patients na binagid nga yara sa 5 days incubation period kag ang treatment pwede na lamang sa balay. Gipaigman nga ang molnupiravir ang makapalikaw sa pasyente agud nga ma-hospitalize. Sunod sa kay Galila, ginalantaw nga ang third world countries ang makasakripisyo naman kung mangin available na ang bulong gani ginaayo man sa mga first world countries nga i-fair share ang molnupiravir kung mangin available o kung available ini, samtang required naman sa mga of government employees sa Canada nga fully vaccinated nga subong man ang mga travelers na binagid nga magsakay sa bus, eroplano, barko kag tren. Nagpanawagan man ini sa mga Pilipino nga magpabakuna na samtang libre pa bagod hindi malayo nga ibaligya sa masunod nga inadlaw. Asia Pacific na country and hopefully ang Philippines may advance agreement man sa sininga kompanya para at least hindi naman kita mauli in case bala ang Pilipinas sa sininga bulong. Kay according sa ilang phase 3 trial, very effective ni siya bubuan 50%. Most especially kung ara na sa 5 days incubation period ang COVID-19. So amo ni nga paghatag sang sininga bulong ang molnupiravir. Kabahin sa pagpayag sang Bombo correspondent dito sa Canada nga si Ferdinand Galila. Philippine Standard Time, 26 minutos na nakalipas sa takna alas 5 sa hapon mga kabombo. Kag amoy ito ang makaundan sa aton sini nagapangunang nga mga balita diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Antes kita magtakop, aton anay panubalikan aton sa mga headlines. United Negros Drivers and Operators Center ginatag ikadwa na lamang nga demand ang pagpasaka sang plete pagsuspender sa mga taxes prioridad nga ginaduso. Presyo sang iban nga mga produkto kay serbisyo sa Pilipinas ginalantaw nga magasaka man bangod sa padayon nga pagtaas sa presyo sang gasolina. Samtang no vaccine, no salary scheme ginakabing nga illegal, immoral kag hindi makatawo sa bahin sang Trade Union Congress of the Philippines. Final sang dance competition sa mga traffic enforcers nga katapos ang bitaw ginpatigayon kay nasangaga. Mga nagpila sa satellite registration sa Comelec dito sa Ayala, Mos, Kaina, nagtugas ang stampede. Amo yan ito magkabombong aton sininga pagdulong sa inyo sa madalat ko bago. Mainit-init pa nga mga balita din sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Subong adlaw Martes, Petsa Jessen Hueve sa bulan sa Oktubre 2021. Mayala na lamang kita sa 67 dias. Now we have 67 days to go before Christmas para sa aton sininga Bombo Radio Star FM Christmas Countdown. Standby na kamo sa masunod nga programa ang Bombo Reports Afternoon Edition upod naman sa kay Bombo Dennis Rubica. Kag sa gyapon, ini ang inyong mga tagbalita. Bombo Zaudi Foro II kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Kag sabay naman sa aton siningan news analysis ang ipadala sa aton maukon nga tagpalamati pagkabasaw ni Bombo Daniel Acciones ini ang may tigulo politika makaguba sang relasyon. Samtang nagapalapit ang aton eleksyon, may mga kandidato na kita nga aton suportahon. May kanya-kanya na kita nga pilion base sa ila pagkatawo kag kwalifikasyon. Ini nga politika madamo naman ang maguba nga relasyon. Pamilya, magutod, paryente kag mga kaingod naton. Tungod sang kwarta ang iban dalalon, ginabaligya ang prinsipyo para ang politiko ila butuhon. Ining eleksyon malagi gid lamang. Inigid tani kita sa ila magpatiplang. Inigid kita magpadala sang aton mga balatyagon kay kun ara na sila sa posisyon. Hindi naman gani sila sa aton makadumdum. Apisar may kanya-kanya kita nga mga kandidato.
ipangibabaw sa tagsa-tagsa ang respeto. Likawan naton ang mga argumento para wala kita sang masakit nga balatsagon sang aton nga isig kapareho. Ang ini nga pangunauna pananawan ang ipadala ni Leo Siralbo sang Granville Subdivision, Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandilagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address ang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang